Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analysis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Huwebes, pitsa 9 na, bulan sang Abril tuig 2020. Nagaupod kita kagang Aksyon Radio sa bilog nga pungsod Pilipinas sa pagsaulog sang Semana Santa. Kamusta? Anano ang mga bulobalita karon nga adlaw? Sirado na ang pila ka mga establishmento komersyal. Hugtanay pa ha ang panawag sini. Nga aman, si Presidente Rodrigo Duterte nag-approve na sa pagpalawig sang enhanced community quarantine sa Bugos, Caloocan tubtob Abril 30. Diri sa probinsya sang Negros Occidental tubtob Abril 30 man ang enhanced community quarantine nga ginlagdaan ni Gobernador Lacson ang isa ka executive order kahapon sang hapon. Extended man diri sa siyudad sa Bacolod tubtob Abril 30 ang enhanced community quarantine permado man ni Mayor Bing Leonardia ang mando ehekutibo numero 29. Desisyon ini sang alkalde sang siyudad sa Bacolod pagkatapos sang konsultasyon sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, City Health kag Disaster Reduction and Management nga opisina. Amo ini ang ginasiling ko hugtanay pa hasta pa sa Abril 30. Gaagunto na ang mga negosyante, gaayo na nga kung mahimo untato na kay medyo sarurot gid ang negosyo sa bilog nga pungsod Pilipinas. Pero gid pakamaayo sa mga opisyal nga tagaan pagid another extension para matap na gid ining makahlalit kag makamamatay nga kagaw. Kung ako pasugtante, nahidlaw man kita mga buhi normal, pero mas makapaayo ini para maproteksyonan ang kabuhi nga mahimo madula pa kung iguon ka sining indi kitaon nga kagaw. So, hugtanay pa hasta pa sa Abril 30. Ang ginakaluuyan ko lang, ining aton mga utod lang, mga remedyo general, ang pila naton ka mga utod nga kung hindi makatrabaho, wala income, no work, no pay, amo niyang ginakabalakan ko. Daw sakit ang buot mo bla. Ngati, luyag na ito kasi hindi, gaantos ki sila kakulang sa pagkaon, kakulang sa ginagawi sa sulod sang puluyan. Apang bisan paano, wala tamay mo, tuman kita sa mando sang gobyerno, amo na ginasiling sang aton pila naton ka mga kauturan, mas maayo nga mag-ulo, antos kita sang sa madula nagig kita, kontapikan kita, sining makalalaton kag makamamatay nga balatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglapda sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health,
kag Aksyon Radio Bacolod. Pito Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:53. Oy, kalabanan sa mga supermarket, grocery store, sirado. Karon nga adlaw, tubtubwas, Biyernes Santo. Nagaupod man sila sa pagdumdum sining balaan nga Semana Santa. Suno sa report, ining pila naton ka mga supermarket, grocery, magabalik sa ila pagpangalagad Sabado kag Domingo. Sos nagligad ko nung inadlaw, suno sa report, perte ko no, dako kayong bintanay. Martes, Miyerkules, porting binaklanay. Bangod, kay ang pumuluyo kahibalo, nga karon nga adlaw, tubtubwas, sirado, ang mga supermarket kag iban pagid nga mga grocery store. Supporting income sa mga grocery, supermarket, Martes, Miyerkules. Karon nga adlaw, iban sirado na may pipila ka mga abyerto. Ang mga merkado naton abyerto pa,
Posibilidad, hindi man magdugay, tubtob guro alas 12, alas 10, alas 11 karong aga, masiraman sila. So magabukas naman din sila, no? Sabado kag Domingo. So aga pa, pila naton ka mga utod ara na sa mga merkado. Ang iban, preparado na. Kung may ginpreparar, ang iban ti luyag magpreparar, wala man ibakal, amo na, ay maluoy ka sa pila naton ka mga kauturan. Aton lang ni, luyag man naton dipinsan ng aton kaugalingon ng aton kabuhi, pero batyag gay galuoy, no? Tiyamak mula. Kung magtupa ni mga ayuda sa gobyerno, sa mga driver naton, pertin mapaglubo sa gasolina kagrudo, wala man biyahe. Ang pila ka mga utod naton nga nagasalig sa matag adlaw nga income, hindi man pwede kung wala mga quarantine pass. Ay abi nyo, kung libuto naton, ang bilog nga pugsod Pilipinas, di hamak ang ginagutom, di hamak ang ginakulang. Kaliti amo na bla, sa nasiling na ulo-antos lang kita, bangod ka inigo kita, sang aton kaaway nga di makita ang kagaw ining coronavirus. Di, kung nang iba naton nga utod nga pasalamatan ginaton ha, nga may ara sila kaugalingon niya nga inisyatibo, nga magpanagtag tag 2 kilo, 1 kilo, adlaw-adlaw, sa palibot sa pila ka mga area naton dire sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Kanami iba tiyagon bala, nga nag-share sila sa ila kinitaan. Ting iba niya, hanos lang hanos. Amo na nga sitwasyon, komentar lang nga komentar. Nga wala man gani binuligan. Kung ano, abi ko nagtipon kamuda sinintimos. Kag share man sa mga utod naton nga ginakulang kundi pasalamatan pa inaasang aton mga kauturan. Nablang kanami gid batyagon nga gahatag kaya mo akong gapatig ko na ya. Nga kung gahatag ka kanami sang balatyagon, umayo man ang pagbaton. Pero mas nami gid kon nagahatag ikaw. Tiyan mo na siling ko maluoy magkita sa aton mga kauturan, sa aton mga nagabalbal sa social media, untatin nyo na. Bululigay kita. Gusto nyo, inamutay kita. Para nga magbulig sa aton mga kubos nga mga kauturan. Bugas da, tanan, tag 2-3 kilo da ipalagtag sa mga lugar nga naga kinahanglan gid. Amo na subong ang kinahanglanon. Hindi ya komentaryo, hindi ya balbalanay. Wala politika subong buliligan naton ini tanan, kooperahan ta ini. Hindi lang sa pagtapna sang COVID-19, subuman magtapna sa gutom, sang pila naton ka mga kauturan nga wala ligid ya income. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Lasay, 57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus.
Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Abril 30, ang Enhanced Community Quarantine. So, subong wala opisina, balik kita Lunes. Sa Lunes, kung gusto ka mag-loan, para may preparasyon ka for another 15 kaadlaw nga extension, loan ka na sa pinakanubo saka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction kag renovation. Pamasyar ka sa Pederlip Blending Corporation, ara lang sa second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Nagbutang sila satellite nga opisina para mapos para sa inyo. Ara da sa Door 104, XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. Ining Metropol Lending Corporation bala. May ara man sa Corne Yungke, sa Dalan Goria, La Carlota City. May ara man sa Mabini, sa Kali Mabini, Son Pordas, Talisay. So kung mag-loan ka para preparasyon sa extension sining nagakatabo subong, ang Enhanced Community Quarantine, loan ka na. Dira ka sa Pederlip Blending Corporation, second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time La City Ono. Nangabay si Mayor Bing sa kapulisan, sa mga barangay tanod, sa mga pila ka ahinsya sang gobyerno, bitaw kag iban pa, nga aber iron tagid. Ang pag-chekyar sa nagalinabay sa checkpoint dire sa syudad sa Bacolod, kay sa iya obserbasyon, madamo gyapon ang mga salakyan nga makita sa syudad sa Bacolod nga gapakanto pakare. Ti iban na guro, importante man, pero iban bas ilagaw lang bla. Ti siling ni Mayor Bing, hugton ang pag-check sang home quarantine pass sa mga nagalinabay sa checkpoint. Kaya man ti ang mando amo nimo, isa lang tagsa ka, membro sang panimalay ang makagwa para magbakal sa pagkaon, bulong kag iban pa. Handom sini, para sa aton tanan, mahagan-hagan bala ang paglagaw sa tao sa gwa kag mahagan-hagan man ang paglaton-laton sa kagaw. Dapat hugton man ang korpyo. Amo ning pangabay sang alkalde sa syudad sa Bacolod. Nga hindi tani pag-ibaliwala kay initanan para gid sa aton ikaayong lawas. Ma-extension gani para kung sumarurot na ini kag madula na ini siya. Everybody happy, balik kita. Sa paglagaw-lagaw naman, libre sa mga mall, kag iban pa, libre sa pagkatubang sa grupo, libre kape-kape, libre inom-inom, libre ligwa kita sa aton sini nga pagpadulong sa iban nga mga establishmento komersyal, libre nga magkanto sa mga barberia, magpamanicure, pedicure, kag iban pa. Kadamo sa nag-text niya, budlay ba? Daw hindi tani kapagunting, wala barbero. Pala-baala na yung buhok kag bigote. Tubto matapos sa Abril 30. So, muna yung pangabay sa alkalde, tumal lang kita kung anong mando sa aton gobyerno, nasyonal, provinsyal, kag lokal, mando lang kita. Kay para ini sa aton tanan. Para mapasiguro naton nga kung madula ini ang kagaw nga ni, balik na kita, happy life na kita, kag makabulig magita sa aton mga kauturan nga remedyo general nga makabalik sa matag adlaw nila nga palangitanan, sa adlaw-adlaw nila nga pagkaon. Ako na tod kag sa hindi, damo nga pangakroy subong, damo giginakulang ang ayuda sang gobyerno, maabot gid man nina siya. Pero ang kinanglanon niya sang aton mga kauturan ang matag adlaw nga pagkaon. Kung may sulusubra ka mo da, abis Sherman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las City 3. Mabalik kami pagkatapos ini.
kadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:08 na. Evergreen Herbal Capsule. Ano ini siya? Kinahanglanon tayo ni sining karon kadelikado nga panahon. Kaya nagabulig ini tinlo, pabakod kag nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang slogan niya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. 7 kasangkap gitingob si sa kakapsula. Ang resulta niya, Evergreen Herbal Capsule.
Kung mataas ang blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, creatinine, iban-iba na niya. Pero kung kulang ka vitamina, magnesium, calcium, potassium, zinc, vitamin A, kag C, B, dugangan niya. Amunin kinanglano na ton subong. Sining masiling na ton kadelikado gid nga panahon. Pabakuro ng lawas. Evergreen Herbal Capsule ang aton gamiton. Aprobado ini sang Food and Drug Administration. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakalman sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, Butika Sandria, Kawayan, Negros Occidental, Dangkalan Drugstore, Barangay Dangkalan, Ilog, Midplus Pharmacy sa Kabangkalan City. Action Radio Philippine Standard Time, La City 10. Temporaryo kita. Magabulagay, balik kami Domingo, no? May program na kita. Balik ang atong programa, Lunes. Pamati ka mo sa mga drama nga hungod ini, nga gindihon gid sa Action Radio upod sa pagpamalandong sining balaan nga Semana Santa. Sa aton mga kauturan, kinapanugyan naton tinirgid sa sulod sang puluyan. Pamalandong kita sining pila ka adlaw nga pagdumdum sang kalibutanon nga pagsaulog sang balaan nga Semana Santa. Sa gyapon, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast